Amo lang sila kahapos ang trabaho mo. Tinluan mo lang ang daan nga balay, bangod wala sa may nag-a-star dito. Abyan ko ang tag-iyas ang amo nga balay. Dito na sila nagapuyo sa States, kag wala sang kasiguruhan kung mabalik pa sila diri sa Pilipinas. Ganigintugyan anay niya sa akon ang balay nga ato agud nga bantayan. Maninay? Magpasugot ka na, Nilo. Ini magali mabugat ang trabaho nga ginatanyag sa imo ni maninay mo. Mas maayo na lang ina sang nga manghilamon ka dariya sa uma. Sige na ihato. 2 ka beses mo lang tinuan ang daan nga balay sa sulod sa isa ka semana. Bayaran ko ikaw sang 3,000 kada bulan. Sige, Maninay. Batunon ko ang ginatanyag mga trabaho. Saan ako masugod, Maninay? Ayong gabi naman, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Karon nga gabi, isa naman kasugilanon ng amon ni babati sa inyo. Kagato ni ginating uluhan. Ang daan nga balay diri sa atong palatuntunan. Itong nga libro. Duha ka panalaga ng balay ngayon ni kag malapad. Sigurado nga mahapunan ako sa pagpaninlo diri. Ay, masaka ako sa ibabaw. Dito ako masugod sa pagpaninlo. Oh. Oh. May apat ka kwarto diri sa ibabaw. Kagang dingding sa pasilyo. Huh? May dako nga kwadro nga nagakabit. Litrato ina sang isa ka mistiso nga tikulang. Malaba ang iya maputi nga bigote. Kag may kulintas nga medalyon. Oh, nagabutas siya kag may baston. Ay, may balangkit na manggarano ng tao ngayon na. Hasyendero siguro siya kung hindi ako magsala. Ay, siguran ko ng pagpanilo sa daan ng balay ngayon eh. Kamusta ang trabaho mo sa daan nga balay, Nilo? Nagabihan ka gid sa panilo dito, no? Kagamay man lang kung tanawon sa guha. Pero kalapad gali sa sulod. Inayawan ako sang panglampaso didto. Matindot na nga daan ng balay sang ginbayaan ko. Maayo kun amo. Mahuya kita kay maninay mo kung magbisita siya dito kag makita niya nga mahigko paghihapon. Palipason ko lang mga inadlaw kag mabalik dito, nay. Nanda ko na panyapon mo, no? Magkaon ka na. Sigurado nga gutom ka na kagkapoy pa. 3 man ka adlaw kag nakabalik ako diri sa daan nga balay. Gamay na lang tilinluan ko diri. Bangod hindi man makasulod ang mga yabok diri. Oh. Ano ina? May mga agis ang lapak-lapak sang sapatos. Nga puno sang lutak halin sa sala pasaka sa hagdan. Animal. May tao nga nakasulod diri. May nahinay ako. Sundon kong lapak-lapak sang sapatos nga pasaka sa ibabaw. Oh. Padulong sa pasilyo ang mga lapak-lapak kayo na. Kutob na lang daring agis mga lapak-lapak. Pero nagtulog sa idalom sang nagkakabit ng kwadro sang tigulang nga lalaki. Sino pa lang nagsunod diri nga wala magpamahid sang sapatos niya antes magsunod na. Labas pang agis ang lapak-lapak. Kagabi lang siguro siya nagsulod diri sa daan nga balay. Pahibalon ko sa maninay na tungod sini. Wala ako sang duplicate nga liabi sang daan nga balay. Hindi ba lang ginhatag ko ato sa imo? Huga ni maninay, ari sa akon. Pero wala man ako sa may ginatagan sini. Hala, basi ko may nagasasko sa imo. Kag sino naman magsasko sa akon maninay? Basi ay nagatinlo sang balay nga inisad to. Nagkadto siya sa akon. Luyag niya nga magtrabaho diri liwat o galing wala ko naging baton. Bangod ginhatag ko na sa imong trabaho nga ini. Pero ti, ari sa akon ng liabi. Paano siya nakasulod diri? Basi kung may duplicate siya. Madugay na siya nga nagatrabaho diri sadto eh. Maninay? Dari ako natulog karon sa gabi sa daan ng balay. Tukibon ko kung sinong naghigko diri. Nagasuspitso ako nga iya ginhungod.
Saradaan kong tanan nga puwerta kag bintana diri. Nasarang niya masuglan. Anong gawad niya to? Daw dito nagalin sa ibabaw. Mabangon ako. Kag may nahinay saka sa ibabaw. Kung ikaw ang tao na nagkasasko sa ako diri, makita mo ganang imig kinapakita. Ato siya. Nagalakad sa pasilyo. Sino blang... Ah! Hindi! Siya ina! Ang tigulang ina nga ngara sa kwadro nga nagakabit sa dingding! Ah! Iti! Naglapos siya sa dingding pasulod sa isa ka kwarto! Ah! Morto! Morto ang tigulang nga to! Morto! Ano ang siling mo, ihado? Ini ka na mag-obra sa daan nga balay? Kuan maninay. May trabaho ako nga gin-applyan. Kag nabato na ko. Ambo bala? Nga, hindi mo na lang pagpabaliko ng nagatrabaho santo sa daan nga balay, haw. May nakasugid sa akon nga nagpamanila ko na siya. Agad nga magtrabaho dito. Amo bala maninay? Sorry gid ha? Ay, wala sang kaso, ihado Mangita na lang ako sa iban nga matrabaho dito. Naabtan gid ako sa mabas kong nga ulan. Bahala na. Masulay na lang ako sa ulan. Tara, sapato man subong. Wala man sa trabaho, boss. Wala sang kaso nga mabasa ang sapatos ko. Nagnapsak. Hari na ako sa suba. Matabok ako sa kawayan nga taytay. Hindi ko na lang pag-ubaho ng sapatos ko. Kadugay na sang taytay ngayon eh. Pero wala gid mapakayo ni kapitan. Sang nagakampanya pa siya sa barangay eleksyon. Ipasiminto ko niya ini kung magdaog siya. Pero karon nga, nagdaog na siya. Wala na niya hindi! Matanlog ako! Hindi! Mahulog ako! Ba? Tay? Nay? Naumpawan na ang tawo! Kamusta ang pamatyag mo? Anong natabo sa akon? Sa din ako? Ari ka sa amon balay. Hindi ani magbangon na. Ne, abi pagkuhaan ni sang tubig nga alabaab sa kusina. Paimno naton ang lalaki nga ini. Oo, Nay. Naari ako dali. May tigulang lalaki nga nagdala sa imo direct gabi. Ay kuno nahulog ka sa taytay nga kawayan kag naan sa subha. Ginluwas ka niya kag gidala diri. Tigulang? Sino nga tigulang? Nagasuksok siya sang butas kag may baston. Anong siling mo? Tigulang nga nagasuksok sang butas kag may baston. Matuod ang ginasugid sang anak namon. May bindahi kapag hani sa agtang sang gindala kanya diri. Bangod may pilas ka. May bindahi matuod ako sa hagtang. Anay ka. Face towel ko ini Ang face towel ko ini nga nabilin sa daan nga balay sang gabi nga ginmorto ako. Mistiso ba lang tigulang? Malaba kag maputi ang biguti kag may kulintas nga medalyon. Oo. Kilala mo bala siya? Ha? Kuan, oo, kilala ko siya. Kilala kong tigulang nga nagluhas sa akon sa patod nga kamatayon. Malinay, may nakita ka na nga ibulo sa akon sa pagtinlo sa Totoo na lang diri mga pinalangga namon ng mga tagpalamati. Kabay, manalingaw ka mo sa mong sugilanon subong nga gabi. Tugtog naman sa liwat, diri sa aton palatontonan. Itong nga libro sa kasaysayan. Ang daan na balay. Bugal nga ginadulot sa inyo sa RMN.
Drama Center.